Okay, live kita subong no gabi diri sa may dalan Snart no City Proper. Takna alas 11:59 manog alas 12 na no mga kabisado. So ariyo ang sitwasyon diri sa dalan Snart, makita ninyo ang galing nakta nga mga basura subong aga no. Aga na ni kay alas 12 na no. So amoy ni no ang sitwasyon diri ang mga kautoran naton nagapasulod diri sa may City Proper no, nagalagaw-lagaw libot-libot nga pamalaklon no sa sini nga mga tinihon. So makita naton iban naton nga mga kautoran nga mga vendors no ari dire so far nagapanghimos naman ang iban no. Siguro dako man ni ang ilang ginansya no sa ilang pagbaligya diri sa may City Proper diri kung sa din diri sa may downtown area no. So amoy ni no makita naton ang sitwasyon nga galinapta na ang mga basura sa sini nga mga tinihon. So amoy ni taga okasyon amo gid ni ang masugata naton pagkaaga basura ansot sa kilid sa mga kilid sa mga building no kung sa din ang mga katuran naton no kung bisan diin lang no maka pangihi no. So sa sini mga tinihon makita naton dire no nga naga lagaw pa no ang mga kautoran naton sa sini mga tinihon. So ari na mangkot kita dire sa mga kautoran naton no. Ma'am, mayong aga na. Kamusta ato negosyo? De sa Radyo Bisado Kamusta ato negosyo? Okay na? Okay. So ari no, mga kultura naton nga okay, sige. Thank you. Okay, sige, salamat po sir. Okay. So amoy ni no mga kultura naton no sa nagapangimos-imos na sila diri sa may area no utod naton nga Muslim no nagapasaton. So are may mga ibang pagding naga pamalaklon no sa mga pagkaon no mga puto bongbong dio mga ano ni makita ninyo sa sini mga tinihon. So amoy ni no ang sitwasyon diri sa may dalan Snart no sa subong ongoing mangyapon ang mga banda-banda no diri sa may dalan Delgado Dispiac no diri sa may Amigo no. So amoy ni makita ninyo sa sini mga tinihon. So ara mangyapon no ang aton nga mga katapos ang kapulisan na nagabantay sang katawhay kag kalinong sa sining mga tinihon no. So are ang mga katuran naton naga inom-inom no naga shot. So panumdo pa kanata sa aton mga katuran nga wala lang gamo no inom lang parang wala sing gamo nga matabo no. Picture ko. So amo ni no makita nato sa sinimong tinihon nga perti ang basura no. So are makita ninyo dire no. May mga kising sang cellphone kuan lang ang mga ano ni headset. Sir, kamusta sir ang inyong pamilya sir? Ha? Okay. Sir, kamusta ninyong baligyan ay sir? Lang sir. Hindi na tama ko sang imong nga kuan tsura. Hindi, kamusta ang inyong baligyan dire? Yung kuan nyo, kamusta yung pintahan nyo sir? Okay lang sir. Okay lang. Makabili ng bigas? Okay lang, na-adjust naman, nakaka-roast din. Oo. Ano yung pambili ng
pangangailangan ng pamilya. Okay. Sige sir, salamat po sir ah. Okay no. So amo ni no. Makita ninyo nga ang kisay mo sir. 80 lang. Tagitay lang no. Tempered glass yan. Tempered. Glass yan. Okay. Sige. Sige sir. So are okay. Sige sir no. Are no may mga kultura pa naton din nga bakal sang mga pagkaon no, mga mais, sweet corn no. Are ba kay mga bota dre sang ilang ginabaligya no. So sako no. Muni ang mabakal subong pagkaon ang mabakal sa sini mga tinuon mga kabisado. So amoy ni sa paglagaw-lagaw. So ari ang aton nga mga otoridad no, garubing man sila sa sini mga tinuon. So amoy ni ang nagasugalaw sa aton no, ang basura subong kagahon no, mga kabisado. So amoy ni basta may okasyon damo gid ang basura. So dugay-dugay ara naman siguro ang aton mga sweeper no na magapanilhig no sang nagalinapta nga mga basura no. So are no lapit na kita de sa may Plaza Letagay. So dire naman kita sa may Plaza Letagay. So sa live makita ninyo nga iban na nagapangimos na sang ilang nga balaligya no kay aga na no. Ano oras na ni? Tak na alas 12:07 no mga kabisado. Are kita subong sa Dalan Snart no, nagapakagto kita Sukuro no mga kabisado. So are makita ninyo mga sari-sari nga mga balaklon, may mga sandas, chilas no para sa mga kabataan, para sa mga aton nga abyan no. Are pagit may gabligya man di mga relo no, makita ninyo. So kadamo sa mga negosyo nga ari di subong mga kapisado no. So are na kita malapit na kita sa tunga-tunga sa tagipusoon sang syudad no. So are no makita naton nga nagaraya diri ang mga ginabaligya no sang atong mga kauturan sa subong aga na sini mga kabisado. So amoy ni no makita naton nga nagalinapta ang mga basura subong no diri sa may kuan kita no Ililo anong ni tawag ni Plaza Letagay no. So pare no mga kabisado. So amo ni no ini nga dalan pagkadto ini Robinson no. So makita pa gyud naton de no nga diri sa may area going Snart na gyapon no, Snart nga area mga kabisado. So mo ni makita ninyo ang basura subong nga linapta no. So are so matamat na nga ginatipon sa aton nga mga sweeper no o kung nagabaligya man no. Karon ako, magdulang ko. Okay no. Ano ini ang sitwasyon no sa sining mga tiniol sinako no mga basura na ang yari sa kilid sang dalan. So dalan Arroyo no, medyo madulom ang ining area no, wala suga. So amoy ni ang sitwasyon amo ni na makita ninyo nga
grabe ang paglapta sa mga basurahan diri, no. Ang may araman nga nagapangihi bisan diin lang, no. Basin, no. May kuan sila nga basin diin lang maka pangihi, no, ang aton nga mga kuturan sa sini mga pinahon te laban-laban buwas sa aga, dugay-dugay, no. Ara na ang aton nga mga sweeper sa syudad sa Iloilo nga kung sa din ini sila makakiter sa aton nga basurahan. So aga pa ni, no, kag mag panghugas, no, sang sa mga kilid-kilid, no, kung sa din nagpilangihi ang aton nga makauturan sa sobrang pag-inom, no. So amoy ni mga kabisado, sang una madumduman ko ni nga amo ni oras, grabe pa ni ang pagginutok sang mga kauturan naton, no, gwa sulod, no, mga kabisado, pero subong bisan mag taxi ka di do kataway sang pana, kataway sang dalan, no. Amo ini ang aton nga pag obserbar diri sa may downtown area, no. Makita man naton nga pagtilipon sa mga basura diri nga site, no. Laban-laban pila ni ka sako, pila ka truck naman ni ang basura sang syudad sang Iloilo, no. Apisar nga magamay lang aton nga makuturan nga lagaw, no, diri sa aton diri sa may downtown area, mga kabisado. So no, way man gid sa mga dalagko nga insidente nga nagahinabo diri sa may palibot sa downtown area. So amo lang to, no, kagina isa ka rambol ang nagluntad, no, dira sa may Capitol area. Pagkatapos nga isaya ka barangay kagawad hubok, no, nga nag puli, no, sa isaya ka persona on sa DNA ni siya ang ging patulog sa may police station, no. So ari man, no, standby mga kuturan naton de. Dugay-dugay mang imos na kita. Sir, salamat po tawag sila. Okay, no, kay sila ni ang assign sa engineering, no. Aton nga mga okay. Okay, oo. Sige, ano? Sige, sir. Limutin ta. So ari na ang aton nga taga City Engineer's Office. Amo ni sila karon ang mag kakas sa mga kuryente, no, nga nagamit sa mga nag-akupar sang Chusco, no. So subong, no, going back kita sa Capitol area, no. So amo ni mga kabisado, no. Makita ninyo sa sini mga tinion ngang basura, grabe gid ka damo-damo, no. Are makita naton din sa may poste, oh. Amoy ini ang natipon nga basura, mga kabisado na. So way pa ni masilhig, no, way pa ni matipon sa mga taga GSO, no. Laban-laban dugay-dugay mga laong na alas 2, no. So amoy ini ang ilang pag limpyo diri sang mga basura, no, diri sa may area sang SNART, mga kabisado. So amo man gyapon, no, aton nga mga kapulisan, no, nagarubing, no, agod nga mag sikyar sang kalinong kag katawhay, no, sang sining nga area nga so are makita naton nga basura sang mais, no. Makita naton amoy ning ginatipon man sang nagabaligya, no, mayo nga ginasunod ang ilang nga basura
mga kabisado. So subong, no? Tapos na ang banda sa sining Cusco diri nga area, no, mga kabisado. So amoy ni, no, ang kibulugan nga pag lagaw-lagaw naton diri sa may area sang downtown, diri dapit sa may Snart, no, mga kabisado. So standby magyapon, no, ang aton nga mga kapulisan diri sa may area. So okay, no, ari na tagpluli na ni ang mga kauturan naton, no. Iban hugoy-hugoy na, kasyat-syat na, pero direkta ni pagpauli, no, sa ilang mga puluyan. So gabay pa nga way sang lumayo. Ang Radyo Bistado, ay video ako na yun. Ara na. Video ko na ako. Diba? So amo ni mga kabisado, sa sanay mga tinion, matawhay na, no, way sang ginamong nagaluntad diri sa area. So man ayara ang aton nga presensya sang aton mga kapulisan sa pagbantay sang kalinong kag katawhay, no. So para amo na ang madulong naton nga sitwasyon, no, direkta diri sa may Dalan Snart City proper. So sa gihapon, standby ka mo, makadulong naman kita sang iban pagid nga balita kung ano ang mga kahinabo diri sa syudad sang Iloilo, agod nga madulong ngamon sa inyo ang mga balita kag impormasyon ng mga kabisado. So para mo ni na madulong naton nga situational report, no, direkta diri sa may Dalan Snart sa syudad sang Iloilo. Ako naman yung kabisadong Boni Somblingo, basta balita kag serbisyo publiko, Radyo Bistado.